komentaryo, issue, serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon. We have on the line Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Action Bray, mayong gabi no, sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Huwebes kita karon November 6 tuig 2020. Si Bagyong Sione, manuguwa ini sa karon sining gabi sa aton PER o Philippine Area of Responsibility. Layo-layo na gid man siya, may antad din sa distansya kapin sa 130 kilometros ang kalayuan sa nakatungdan namin na nakatungdan west-northwest sang Itbayat, Batanes. Ari na siya karon sa 21.4 degrees north kag 120.8 degrees east. Nagamit din na rin siya sa Gyapon sang kabaskugon nga hangin 95 km per hora kag nagamadlos ini siya masobra sa 115 kilometro per hora. Nagagiyo ini siya karon padulong sa direksyon nakatungdan namin na nakatungdan no sa sulod sang 20 kilometro per hora. Kag padulong ni siya sa Hong Kong dira ukon sa mainland China. While ang aring balantaya naton isa ka low pressure area nagatupo diri sa dalom ukon na sidlangan sang Visayas. Nagaantad siya isa kalibo kilometros ang kalayon sa nasidlangan sa Bisayan. Ari siya sa 10.2 degrees north kag 134.6 degrees east. Ang munang ginabantay-bantayan natin kay daw wasaag pang iyang sirkulasyon. TLPA pa lang siya action by no. While ang Batanes dito maulanon ang tiempong may pagbaglos nga huyop sang hangin kag nabatak sa signal number 1 ini nga lugar ang Batanes no tungod kay severe tropical storm Sione. So ang Babuyan Group of Islands dito magkalapit sila sang Batanes, magalumon man ang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob nga halin man ni sa gihapon kay severe tropical storm Sione. Ari ang Kabikulan na sidlangan kag sentral sa Kabisayan kag Mindanao nalabot na sila sang draft o kon extended ilong condition sang LPA nga ari sa East o Visayas. Di karon ang ilang kondisyon sang ilang klima muna magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. While ang maayo nga tiempo hari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod nga may pag-uum-guom sa gihapon ng kalangitan as nga magalumon ang kahawaan nga may idulot ini na ligwin nga mga pagulan halin ini sa localized thunderstorms.
do ang pinakapunta sa naminan sang Luzon ang muning Batanes kag Babuyan ara sa kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na bagat nan nasidlangan pakadto namin na nasidlangan akong southeast to northeast nga may kasarangan asa nga mabalod ang kadagatan ang nakatungda naman nga bahin sang Luzon niya ara lamang sa mahinay asa sa kasarangan nga magahalin ini naminhan pakadto naminhan nasidlangan akong north to northeast while ang iban nga bahin sang aton pungsod maghalin sa naminhan na sidlangan pakadto naminhan nakatungdan o northeast to northwest nga may makanay hasta sa kasarangan lamang nga kadagatan. So diri partikularmente sa atong probinsya enjoy kita anay subong ipag-uum-guum sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumo ng aton kahawaan. May naligwin ini nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang siyudad sang Bacolod makabatyag lang kita anay sang mahinay hasta sa kasarangan ng pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ini sa gihapon na minhan na sidlangan pakadto na minhan nakatungdan northeast to northwest ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros nagpahilin na niya sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanayas sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Sini nga gabi alas 6:37 no. Alas 6:37 sini nga gabi daw ay lang gidugay ang hunas naton punto 5 metro ang tao magabalos ala 1:34 karon sa kagahon sa takos nga 1.6 metro ang kanapawon. Kag alas 5:19 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman siya alas 5:36 subuha sa aga sa hapon nari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o kung 67 ara sa o kung hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Muni kabugusan sa aton lakat tiempos ning gabi action right. Batyagan taman nga matawhagin palibot makita taban action ng Sir Gan no. Sir Gan, salamat. Okay. Maayong gabi, sir. Sa balita, sa aksyon. Pero sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Antes pa naman tanan ang aton sini pangamuyo against COVID-19 mga disaster subong kag anuman nga mga balatian. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus, o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, 12 na subong nga adlaw, Biyernes. Yara na kita sa Nobyembre 6, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Makasama na nga sini nga Facebook page pagiya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira, kag sa man YouTube, check nyo lang dira. Now, sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Kaya tagad na ginakaroon hostisya ang inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna. Sining nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa aton sining mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Wala untat nga enkwentro no sa probinsya sang Negros Occidental kag Subong Oriental mga kaksyon. Nagligad tong adlaw sa gihulngan kahapon sang hapon-hapon naman diri sa Moises Padilla naman ho. Kag isagid diri ang patay nga ginapatihan na unit o miyembro sang unit militia sang New People's Army kag nakuhaan sang kalibre 45 kag mga dokumento nga ginapanag-iyahan sang NPA suno pa sa spokesperson sang Philippine Army mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang ang iban nga balita lokal ginalantaw karon sang police station number 2 nga mahatagan gid sang hustisya ang kamatayon sang isa ka persona nga ginluthang kahapon mismo sa sulod sang iya sining compound Poloy-an dira sa Barangay 3. Aksyon Firing Line. Kagang Philippine Drug Enforcement Agency nag-report nga may ara sang 176 ka mga barangay sa Negros Occidental nga gindeklara nga drug cleared mga kaksyon. Dumayo man nga balita ininot ay drug cleared na gid iniway na gid sa may nagasuyop da. Ano ka budlay. Anyway, sa iban nga balita makaksyon diri sa Bacolod Employees Union or BEU, mga micro small business ini sila nagapangayo bulig sa syudad financial kay do perdido gid sila sining COVID-19 nga naglabay. Masi ko na mabayran sang ayo sila kon mabuligan sa balayran na sang tubig kag suga. Parte manati okay mana. At least binuligay na lang kita sa mosring nga panahon. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon diri sa Bacolod hindi magwanta ang traffic subong no. We don't know kung nga grabe iya ang trapiko diri sa syudad sa Bacolod. Daw ara pa man kita sa ginatawag nga General Community Quarantine or GCQ. Pero nga daw gadululumog iya mga utod naton sa libot-libot sa syudad man. Oo, tapos ang pag-insyende naton bawal ang natawag naton mga PUJs bala no nga nagabiyahe mga kaksyon nga nagasululobra ang pasahero sa transit. Nakita man kita may jeep man duha man ang pasahero sa transit ikatatlong driver. Basi mag-asawa ato, basi magpamilya daw mo na abi no. Abi ko 50% lang kita gihapon. O kuan bala. I-check kita to ng aton sining health protocol kay today ang Bacolod may ara sang panibag-o nga 42 ka bag-o nga kaso sang COVID-19. Ang Negros Occidental GC6 mga kaksyon do nagdakuha 42 kagapon kagabi nag-interview kita inang tagpipila na lang to may tag 15 20 subo nag 42 sunlog no.
Ang balita sa Kapitolyo Provincial, Himamaylan Mayor Tongson, kakasona ang border checkpoints pasulod or check-up points sa pasulod sa syudad sang Himamaylan, umpisa buwas nga adlaw. Action firing line. Kag moratorium sa biyahe sang LSI sa syudad sang Bago tubtob na lamang buwas nga adlaw mga kaksyon, amat-amat na kakaso. I-check naman ng karon Bing Marina abi kay kundi nagbiyahe ng fast craft naton. Pag insyende naton do jutay ang kwan, jutay ang pasahero, ti ano man ba si magkalapir din ng operator tas ne? Action firing line. Daw ginapanilagan sa buong San Marina kung magsige biyahe o kung hindi. Ti daw 1 week pa man lang mo, basing iban guro ka pa nagadsad pa nga magbiyahe. I-check naman karon makaksyon kung madumduman ninyo, mga pila na ni kasimanang hadol ta sining isyo dira sa Barangay Mansilingan padulong sa Barangay Filisa. Iniblang dalan nga gid pang buho-buhuan dira pagkatapos ginbayaan sang kontraktor nga ina nga proyekto mga kaaksyon gintunga ina sang DPWH o kon Department of Public Works and Highways kag ang City Engineers Office sa Bacolod mga kaaksyon. And sa initial nga talks naton before sa nagligad nga semana kay Kapitan Rodolfo Pico nga ang iya ka DPWH da tapos na ng trabaho nila da. Ang iya na lang ka syudad da nga daw pabuyan-buyanan. Pero sinigid lamang nag-istorya kita lewat kay Kapitan daw balik na to. May mga pagbag-o na da bilang tawon tabi siya na kontak na to Action Bray. Nagligad to nga mga sinima na to. Ti subong ara na sila ti isa sa rason diri amo ang maulanon nga panahon. Action firing line. Balikan ta na karon sa aton sa nga pagpangalagad kag iban pa. Action Brian Warden. Action firing line. Bang gayawon ko gamay gid lamang ang mabalita makaksyon didto iya sa international kita anay. Bauti daw na pornada pang kadalagan ni Joe Biden mga kaksyon kaysa Sirimat tiniyo na ungot ang score nila nga duha ni Donald Trump. Si Joe Biden subong ara sa 264 electoral votes. Samtang si Trump naman nagababilin sa 213. No? May isa ka TV network nga ginpauntat ang mga patutsada ni Trump kaya nakita nila nga daw puro kabutigan. Pagkatapos may dinayaay nga nagluntad suno sa aligasyon sang grupo ni Trump mga kaksyon. Kamadong dumanyo kagabi na mensyon naton sa inyo nga si Trump nag-akusar nga may ara sa mga baluta nga daw lain ang sitwasyon. That's why nga ti na pierde ini siya. Sa pila ka mga lugar nga ginasaligan niya man sini, like mga Arizona, no? Mga lugar nga ginasaligan niya nga dra man madako ang iya sini nga buto. Action firing line. Pila na lang to ka buto ang ginahulat, ginapanilagan pa sinimat tiniyon, bangod sa pila ka mga akusasyon, pila ka mga reklamo sa grupo ni Trump mga kaksyon. Action firing line. Nagapati gidya si Trump nga gindayaan ini siya. That's why nga napierde ini siya. Lantawon tagid biabi ni. Kaya ang ila sining dapat na makauna kakuha sang 270 nga electoral votes makaksyon. Ang USA may ara sang 538 tanan ka mga electoral votes sa masobra 50 ka mga states o kon estado. So ang 538 nga ina dapat nga maka-raise kada una 270. Ti kon isipon mo 264 si Trump si Biden no may ara na gid lang 6 ang nabilin. Ti kay may reklamo. Stop anay hindi ani pagsigihon. Action firing line. Wala bantayan tani may action kado kagamo for the first time sa istorya sang eleksyon didto sa Amerika nga amo ini ang natabo subong ho pertino kwando ka gamo iya kag inablang ginatawag naton nga inatawag naton blang nga daw amo man sa Pilipinas nga sitwasyon. Action firing line. Kagina sang sagi ko panilag bla sa balita sa CNN kag iban nga mga TV network dito sa Fox News. Siling ko magambal nga may ara sa mga dinayaay. Siling ko ba si Pinoy ning nagapadihot at ang Pinoy sa Pilipinas ato so
I'm sorry pero inabalang kung dinaya ay doga panguna gidang Pinoy kung eleksyon na paghambalan mo. Action firing line. Sagi ko kali, lekis lang ko kasi may magwa di blangalan tapos Pinoy blang padihot sa dinaya ay do sa US blaw. Oo. Ang bang sa iban siya basi nagsunod na ng Pinoy sa US. Action firing line. Kasabad gini sa social media kay may mga tao bla action names nga natingala sila nga ang nabutang nga score 213 kay Trump, 264 sa kay Biden. Abi, may nag-comment pa da siya mo lang nakadamo ilabutante 500 bilog. 500 million ang butante sang US. Agaling kay gina-base nila sa mga electoral votes lang sa tanan sa kada states na lang kung sino dang nagadala og amos sina. No, may nag-comment man to siya, ang liit naman ng butante ng US. Ang ko gani tuod no, kajutay lang no, pero nga sobra 200,000 lang patay lang sa COVID-19 no. Kasi nagkalaubos malayo lang naton joke malani pero may mga tao abi nga ang ila sining ideya kag information sa sitwasyon dito sa iban nga pungsod. No? May lain-lain kita nga style sang pagpresentar mo sang kaangay sining nga election abi. Kaya diri sa aton, once nga gumawa na ang boto kon pila ka milyon, ginaalawag gina mo, Presidente Rodrigo Duterte, 11,249,023 votes. Di ba daga mo ginaira na? Ang enkwentro ito sa nagligan sa day kung sino to abing si Marojas abida kung sino da 6 million dumamo na bla dito sila di mo na makita niya nga tag 100,000 million namo na niya electoral votes ang ginatawag sila diri naamo sila kay para at least may ideya kita husto man tong iya tingala man sa tuod mga Amerika damo tao tapos ang ilabuto nga duha di klambot 500 kun tabuon mong duha. Okay sige wala tulaton tani mga ka-aksyon ano ang sitwasyon suwang dito sa US kay abi ko gani ang mga dinaya ay nga ini dili lang kakatabo sa aton sa pungsod Pilipinas. Di bese ibang nga pungsod gali may amo mani. Hambal gini sa pila ka mga naga-analisar siya basi ulihi lang kita sa dinaya ay ikumpara mo sa iban nga pungsod. Action firing line. Galing kay didto ang dinaya ay action terms mas nablang do ka sikreto gid bla hindi ginya madakpan sang sa aton di ka kadakpan kita mo to si Gloria Macapagal Arroyo pati mga Hilo Garcia nyo to dakop iya sang sining election during sang panahon ni Presidente Rodrigo Duterte kita mo to sa may Mindanao nga may mga baluta ga kakit-an sa mga talamnan to Action firing may mga line. nasulod sa mga inablang nga ginatransmit to nga mga nalipat ako sa mga names sa to na. Oo, dito na butang pagkatapos makitaan mo tutuya sa may linaw galangoy-langoy may ano nga ngari na di siya kay dapat ato na ni siya sa sa may munisipyo o kundiin nga lugar sang Comelec office abi. Oh, ara ya sa may lamawan ya. Action firing line. Amo na diya ka lampagak sang dinaya ay sang Pilipinas. Amo pa ano pa abi nga pinatsanay ang iban sa eleksyon. Dito ya sa Amerika, for the first time nadakpan guro ni Trump ang dinayay. Moite kabalo, basi nagdaog siya nagliligad 2016 nagdaya man siya nga kabalo siya nga may dinayay. Action firing line. La City 25. Action Brian Burdett. Action firing line. Dili kita maka-aksyon sa balita sa nasyonal no, diri sa Pungsod, Pilipinas kay si Senador Francis Pangilinan na nagduso sa isa ka resolution number 567 o kon 565 nga nagamando sa Department of Environment and Natural Resources nga dapat imbestigahan ang dolomite o kon ining butang dira balang balas nga puti sa may Manila Bay mga ka-aksyon. Action firing line. O ginatawag nga Manila Bay Nourishment Project matapos nga tikadako sang gasto sini and then pagbagyo ginsampawan lang siya sang lagom nga balas gikan mismo sa baybay. Action firing line. Ang itsura subong sang puti ate gatas ng guwaya no nagsililimbog do tigri-tigriyon ang itsura sa baybay. Ay sus ko na nga mga pagtuon nila no do makayuhoman kita no. Ti no diri sa kay Pangilinan sa imbestigahan tanibe. Ti halata naman nga di mong puslan ano pagid bida. O galing kay ti tapos na pila ka milyon ang gasto pagkatapos may bukid pa ni sila nga ginrumpag to sa Cebu.
Kay dito nila ni pinanguha mga kaaksyon. Action firing line. Samtang sa iban pang balita, si Senador Bongo, no, nagduso sang bill na naman, no? Senate Bill number 207 nga liwat ginbuhi diri ang resumption mga kaaksyon sang penalty iya nga bitay. Kaangay sang drug trafficking na naman ang pagpanginto sa aton sini nga mga public officials, ang korupsyon kag ang mga heinous crimes. Amo ni ang mga isa sa mga ginabutang or pila lang ka mga nabutang sining Senate Bill number 207 nga pagbalik iya sang death penalty o kon pagbuhi sining death penalty dira mga kaksyon sa Kongreso. Dapat kuno ang mapriso sa korupsyon may ara sang ginkawat nga masobra 50 milyones pesos. Ati ulaton tani kag mga heinous crimes sini mga karumal-dumal na gid nga krimen kag ang drug trafficking mga kaksyon, no? Kabay pa kon ako duwa yung gimang problema kung meron sa death penalty, doon di man kaladlokan ni ko naghihimo kalaya sang kamaayo like sa pareho sa aton nga dira trabaho malantiya sang legal ano mo bing hadlokan mo sa naabi man. Action firing line. Ang problema lang na diri kung may ara sang mga nakapatay na drug trafficking abi nga gagmay malang abi tapos pigado wala man lang sang iaway sa korte abi kag among sagin la pangpugot ka ulo da. Amo ning disgrasya dira. That's why ang iba nagapamugong sila nga hindi lang kay basi para lang niya sa pigado ang death penalty nga ina. Oo, basi bla ang mga panggranon dira ya hindi mo gid maggurguri o kiti may kwarta. Action firing line. Tina ang inya nga pananawan sa mga utod tay hindi na malayo. Kita mo subong nga paghatag pa lang ni justice gari sa mga tao nga mga prominente gid do kabudlay gid. Bisan klaro na gid nga sila ang suspect, klaro na gid nga sila ang behind sa amo sini nga mga crimes pero doon di mo pa sila maduso to mangin guilty sila para matagaan sang malawig-lawig abi nga pagkapriso or magkaladakpan ng iban bangod nga ti gina pananaw sang publiko nga nagapangibabaw gihapon ang ginatawag naton kwarta sang sa hustisya. Action firing line. Masadya man ni kaaksyon ng palayag ni Presidente Rodrigo Duterte ho kay binira niya diri ang Red Cross. Ngambal niya mga Red Cross, mga mukhang pera kayo dyan. Hambal ni Duterte siya, mga mukhang pera mga taga Red Cross, no? Matapos ang resumption sang swab testing nga ginhimo sang Red Cross makaksyon, kay nakabato na sila sang partial payment halin iya sa PhilHealth, no? May utang ang PhilHealth ang gobyerno nga mga 900 million mo, mga 1 ka-billion more or less. So ginbayra na ini sang PhilHealth makaksyon dira sa Red Cross. Bangod sining swab testing nga ini. And then pagbayad sang half swab test gilayon ang Red Cross. Tinabad trip ko si Duterte. So kita mo do mga nawong kwartagi do. Sumabat si Gordon sa Duterte. Magalong-halong kagani sa ibong nga mga panghambal ha. Action firing line. So normal gina nga bayran kay utang na. Ang palayag ni Gordon before nga chairman sining Red Cross. Siya nga, ang mga nukot kami, anong ibakal namon sa mga test kits dira kun way kami kwarta di? May punto, ginsaktugin man. Tigaling kay... Basi may mga kuutay man di blaw. Action firing line. Amo nang mabudlay dira. Sige, no? Walang tawad tanig kay... So nagligad tong adlaw si Gordon do gaapin pa to kay Duterte sa atong ginhambalan bla sa mga tao si Duterte nga diin ang presidente sa tion sang Bagyo Ruli. Action firing line. Habal ni Gordon doon di manami ina nga pangitaon yung presidente nga nagabinagyo. O kung di daw gapakita to nga daw pabor si Gordon kay Duterte pero subong binira naman sa ni Duterte sa mga mukhang pera kayo dyan. Action firing line. Sadya sa obra. Pero ariyo kundi si Duterte naglibot to sa mga katanduanes to sa mga Bicol region to nga aerial check siya sa mga nabagyuhan. Likom sa ibalo sang tanan, ang iyagaling nga anak nga di si Davao City Mayor Sara Duterte nagsakay man sa helicopter action Nelms. Kagang iupod diri nga nagsakay sa helicopter abi nyo kung sino? Si Senador Amy Marcos. Duha ka babaye. Ang lain pa diri kay nagpananagtagban sila. Dito pa sila kumadto gid sa Camarines Sur
sa lugar mismo ni Vice President Leni Robredo. Action firing line. Bo nagsilfi pa sila Action El Rey sa ibabaw sa helicopter. Ti ano ni girl power na ni sa 2022. Ano sa pananawan nyo, Abi? Sara Duterte for the President, Vice President Abi si Amy Marcos do muna. Or pwede man nga si Amy Marcos nagapahamot subong pero si Bongbong Marcos yung mapapili Vice President. Action firing line. Nan, amo na yung balantayan tadi. Diri mabaan gini si Presidente Rodrigo Duterte kay kun siya pambalon. Jadi, yung kumusugot nga si Sara mo papili ng Presidente, kapoy kay Presidente na. Pero ano, Abi, ang kwaon gini Sara nga sagi sa tuya kasakay helicopter ka maglibot-libot to. Hindi man to yung lugar, taga Davao man siya, Abi, kunway sa sang mga intention, Abi, for 2022, Abi. Action firing line. Are sulusad dya, gini kagiginawa na, subong puro babae na, no? Oo, ti sapyak naman niya, ti si Leni Robredo, lantawon ta kung sinong katandem niya na dire mag-selfie-selfie man dason nga adlaw. Action firing line. Si Grace po doon dito naman batian, no? Duway nagrogana si Madam Grace po nga magpapili presidente, no? May next term pa man siya. And then, ginahulat ko man, kay may nakakita, gani ko comment, diri nga may ara sang may magwa pila kadlaw. Nga ngalan niya sini, halos naglutaw gini during sa una niya nga pagpangalagad bilang opisyal sa gobyerno sa isa ka lugar dito sa Metro Manila. Action firing line. Nga basi, bla magwa man kag magpapili man presidente o kon vice president mga kaksyon. Hulat-hulaton, tani pro basta, para sa akon halata na si Sara Duterte, kag si Amy Marcos, kuwan sila nga do, best friends sila nga duwa subong, puro mga kababainhan ini. Action firing line. Ate ulat-ulaton ta, kay dogalupad-lupad na sila, kung dinto nga may mara sang igo sang disaster kag iban pa atumanto sila nagapaigo-igo man sila. Action Brian Warden. Action firing line. La City 33 Action Radio Philippine Standard Time ang COVID cases karon sa Pilipinas siyara na sa 391,809. May bag-o subong adlaw nga kuano 2092 kag ang aktibo nagapabilin sa 34,374 kag ang naka-recover diri ara sa 349,974 ang patay ara na sa 7,461. Action firing line. Diri sa Bacolod sa Nambalta na may 42, ang probinsya sang Negros Occidental may 16. O si saon taning 42 ni kung sa daysin o kag ano ni mga trabaho nila kay bag-olan ta to sang Lunes lang ta nagpang-swab sa tong 98 tanan ka mga trabahante ang iban dira sa may slaughterhouse kag iban pa. Are, natalopang dan ko mga kaksyon nga si Presidente Rodrigo Duterte daw sako na subong istorya niya kon korupsyon ang paghahambalan. Palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang tanan nga may ara sang ginahimo nga kamalamalahan sa aton sini ahinsya sang gobyerno mas maayo pa nga maghalin kamo dira sa mas temprano. Action firing line. Sadya gid karon mo, na? Gintumod diri directly mag-aksyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga opisyal gikan sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Action firing line. Daw ang DPWH subong ang gina-target ni Duterte haw. DPWH sa Bacolod kag Negros. Bacolod gid yo. Panguros na kamo. Pangamuyo na kamo sang Maria kay basi matargitan ha. Action firing line. Hambal ni Duterte, diri siya daw kadamo gidya sa mga reports nga nagaabot sa akon diri sa mga ghost ko nga mga projects. Ano ni mga aswa nga mga proyekto? Ini mga hindi magkalakitan pero may mga proyekto, no? Hambal ya pila kadlaw, ihaboy ko gid sa inyo ang libro. Action firing line. Di magambal si mga gamuso na ihaboy ko sa inyong libro. Basi may ginauyatan ni si Presidente Rodrigo Duterte nga mga names dito nga mga public officials sa DPWH nga ara sa libro niya. Kaga mo ni pamukha sila mga tao kundi sila magpalanaog dira sila sa nga pwesto. Action firing line. Sa i-audit na ha para makit-an gid ang mga ghost projects mga kaksyon. Oy kadelikado ha. DPWH, Negros kag Bacolod. Way ko gahambal nga may ari ta diya ghost project. Basi pa lang. Action firing line.
Anyways, mga kaksyon, kung silisin o man ini sila, good luck dira sa inyo. Apa na hambal nila nga ang tanan may katapusan. O, tidiri sa Bacolod, kung project lang paghahambalan, sa pagkadamo sang mga project, di nga ginayaw-yaw sang publiko, kaya doon di may explicar kung nga aamo ginakadalag ko ang iya sini nga presyo. Action firing line. Hindi ko na lang pagtumuron, kaya daw halos permit na ginabalita din nagligad nga mga sinimana, mga tinuig to, kaya nga mga proyekto nga sa pagkamahal gid pila ka milyones nga kung lang taon mo puwerte kalayo sang distansya. Action firing line. Ay mga proyekto ganun sa DPWH di sa Bacolod diya nga hindi mo gid mapuslan. Action firing line. Kay DPWH na gid man lang inistoryahan ta, isunod ko na lang sa Mansilingan. Mansilingan to Barangay Felisa mga kaksyon nga proyekto dira. Pero congratulations kay do tapos na ako ng DPWH di mo. Ang iyan na ni kasyudad sa Bacolod kung nang way pamahumagiho-giho da. Pero ano nang status ini? Ang hampal ko sa inyo nagligad nga ang dalan dira gin buho-buhuan, no? Way pa ni si COVID-19 gin pang buho-buhuan na according sa mga pumuluyo dira kag mga tricycle, mga nagalinabay sa matagadlaw nga tanan. Action firing line. And malawig-lawig nga pagbuho ini lapos dito sa may Bangga Tutong sa Barangay Felisa mga kaksyon. Nga tisubong ya maglabay kada imo alang-alang lang imo sini nga salakyan iya basi salakyan mo abi medyo kagang-kagang basi paglambot mo to sonhan basi way na blang engine ya. Action firing line. Ayawan ka na likaw-likaw, ayawan ka ang mga tricycle dira hambal ko sa inyo ang mga shock nga kapalos iya mo ginapa-wielding. May mga nagabululusong dira nga nagapanumpa sa watawat na. Action firing line. Ang mga tigulang galiliwat ang tingog sa mga tigulang bangod sang pamuho-buho sa sinak nga dalan. Though nagligad pa man nga nagtulotawhay diring syudad sa Bacolod, ang tawo dira nagahambal. Siya duway ginbalik diri sa amon ba? Action firing line. Nagligad nga semana liwat naton ini nga gintukre dira. Na istorya naton initially si Barangay Kapitan sang Mansilingan, Rodolfo Boy Pico. Kag suno sa iya, natingala man siya gani mo. Pero today, daw may nagbulubungkal na to kuno. Action firing line. Abi i-check na to, nabi si Barangay Kapitan Pico sa sinimatiniyon kuno ng status dira. Kay pag-inchindi naton way man untat si Pico nga sagi ka kuti man sini. Kay the first place, ang ina nga lugar, nag-ilistar da, of course, ang yasini nga constituents mga kakson. Action firing line. Guro di man kabatas ang kapitan nga sagi kalantaw nga maglabay dang iya sini nga pumuloyo naga-inuyog ang lawas nga kung may operasyon ka base makapa-opera kaliwat ka magililisi inang gin-opera si imo da. Action firing line. Sa pagkalaw ay gid mo sa pagkalaw ay gid no. So guro linibot didto ni Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico ang lugar. Pagkatapos, guro kita niya, lingo-lingo, magurong kapitan ng inanong sitwasyon sa dala ni man, daw ay gininlagano, ay sa balikan dihaw. Sagi yaman kakuti, gurong taga-syudad di, balikin nyo man, tumaluoy man ka mo. Action firing line. Tirari sa linya, tawa. Lines of firing line. Si Barangay Mansilingan na Rodolfo Boy Pico. Kap, good evening. Hello, Action Brian, mayong gabi. Salamat. Sa Mansilingan, mayong gabi. Salamat, Gikap, sa imo sininga time. Sang last time to nga nakaistoryahan na ita daw ato medyo natingala ka mga recap no nga duwag gid na balik may bigro may mga kakulangan lang pero today ka pa nung update daw ara na sila. Bali last week na ako sa Soriana ito tawagan ko si Engineer Agmoles about sang status sang sinang project no. According kay Engineer Agmoles na delayed lang ang pa-excavate no sang pag after naging buuan ng balan it's because na sulod-sulod ng ilulan no kag sila nga kung ma-excavate pwede kayo gid ang lulang no nga hindi pwede masira ang dalan kay tungod na wala sang ibang agyan as compared dia sang nagbigad sang ang dalan nga ginipunduan sang national government ginimplementa sang DPWH gin-close yung dalan kay may ara pa ibang nga magyan no. So amo na iniya
gani kung magsugod na ng ubranay, kag well, in fact, ginasang aga doon nagsugod na. Kumo gina-excavate na ang ginpang buuan na dalan to. Yung mabili na da, isa na lang kaling, no? O which kadamo. Ang volume sang salakyan da, kada daw per tigid. Aha. Amo na isa naman ka problema kung sinada, puti kumo ina proyekto sang gobyerno, kung lanon gid maulo agwanta na. Yes, road traffic dira mabatyagan tagid sa sininga mga binulan bi Kapitan Pico, sir, ano? Mga pila gida ka kilometro, Kapitan man, halinda sa imong nga area padulong to sa Barangay Felisa ang mga buo-buo? According sa kay Engineer Agbones, mga 3.5 kilometers na siya, no? 5 kilometers. 3.5. 355. 3 kilometers, 3.5, na 3.5 kilometers. Okay, sige. 3.5. Okay. 3.5. Aha. So, mo na sa... Kagina, yung sigura na to, kay nagbay-bay ng simpo, ikabay pa mga tayuyo na siya, kag makasugod na buhos ang sukonda, no? So may man no, kay at least natalupang dan gid man ang yangungo sang pumuloyo kay kabadong duman ko mga pila na kasimana nga na literatuhan namo na dira kag nakuan sa video. Naka-interview ko kapitan sang imo sini nga mga tricycle driver da ay ang ila sini nga income nga 200 pesos sa kadlaw ipawildingan pa nila sa isa gatos puli nila da kapitan mo. Pero kung bahin sa mga tricycle, mabulubog lagi sa mga tricycle ay tungkol sang ilagin usuyon inang dalan na ginbubuan o kaya hindi man sila maka-counterflow. Yes, correct. Kaya tungod na kadabo kan sa nag-aging o masalakyan. So kung sabihin ka nga lane matabuan, especially kung matabuan nga sa lane na ginbubuan, especially sa nag-tricycle, masulusundag yun kung masakit-sakit. Madugay-dugay na gimanada kapitan ang inangadalan no nga way pa subong pa lang nakayo iniliwat. Inanamin ko pila nakadekada na nangadalan man, lawig-lawig na. Sana dumduman ko ina siya nga dalan daw ging simento ina way back early 90s, no? Okay. During sang incumbency ni Congressman Gonzon, no? Kasi Gonzon ina projects. Nagkalaguba na nila galing tungod na dalag ko ng mga truck ang gagid, ng mga sugarcane trucks, plus pang hilad bilang din yun sa may proper. Wala nga doon yung back na da, naglubong sa mga pipelines ng tubig, na way na maulian. Kaya mo na daw naggamay gali ang linya, plus pang tinagpuan siya, nag-erode siguro ang lupa. Kaya mo lang yung siguran po. Alin sa mga early 90s, no? So may edad-edad na man gali ning klase sang pavement dira kon semento ka pa, no? Edad-edad na. So mga anong kontraktor da ka, may ideya ka anong kontraktor? Ang kontraktor daw Wilkinson Construction. Ay, okay. So motong rason nila medyo maulan-ulanon before may mga kakulangan nga mga dapat nilaging comply anay damo sina. So anong completion sinika kamuno sila kung sa hasta san o ining trabaho nila? According sa kay Engineer Agbones, daw mga 10 months na siya nga ang period na matapos ina ang bilog na bilog ng 3.5 kilometers nga dalan. Pero iya ka syudad na, no? Ang iya ka national tapos na yan, no? Bali ang unang nga phase da ang halin sa may Our Lady of Miraculous Medal hasta sa may access road, no? Finisa road doon ko panaan. Bali funded na siya sang national government, no? Ang subong sugpo na ang iyasang city government hasta na nato sa Barangay Felisa. Kagina siya una-una ilada 6 meters wide na ang dalan, tag 3 meters kada lane. Subong gindugangan siya 1 meter, bali mga 7 meters siya, tag 3.5 per day. So malapad-lapad na siya. Malapad-lapad na siya. Sige. May ideya ka kako pila ang cost sina, pila ang valor? Ang
kosong project na sa subong nga na daog sang kontraktor ng mga sulusubra 61 million. 61 million, 3.5 kilometers. Tama na siya. Aha. Pinagalaom kitang mas mabakod-bakod pag ina kay ti kadamo da mga sugarcane trucks nga gilinabay. Kumasa ang gani ang dalan nga baguhon kay tungod nga sa subong didang area sa Sakilisa damo ka sugarcane fields mo. Yes, damo Kasi gina. din galabay padagapon ang mga sugarcane trucks ay mabulubugan. Kaya mo na kung mahuman na siya mangin convenient sa pumuluyo ang nagalabay niya. Dapat Guru Kap matapos na may mga cushions na no? Inablang pwede ka kalilayo gabay na sa imong radyo Kap. Nag-eco kita. Kabay pa mabutangan sang kuanada nga dapat amulan ni nga tons ang makalabay di para hindi man madali-dali maguba no? Kag mahal sang gasto sang gobyerno. Gano kaya sa aksong bayan nga nga nagkalagdiba ng dalan ay itungod nga over capacity no ang nagalabay nga mga salakyan na hindi dapat dira magabay. Yes. Amoy lalo nga kabay pa na kung matapos na inang proyekto mabutangan sang caution na dapat amo na ling bugat sang truck ang makalabay. Sige, Kap, ang imo sining pagpalabot subong sang pumuluyok mo dira sa Barangay Mansilingan, at least na address na ang ini nga problema. Medyo malawig-lawig lang siya pero hindi man overnight nga mahimo naton inakiti budlay man ang trabaho giinulan gibinagyo pa. Pero ti ara nakit-anta kabay pa nga duro diretsyo na gini. Kap, ang imo sining pagpalabot subong sa mga pumuluyok dira sa Barangay Mansilingan. So, sa mga pumuluyo sa Barangay Mansilingan kag sa mga pumuluyo na naggagamit sila ng dala gina pangabay tagin ang inyo nga pagkuangid anay sa mga inconvenient inyo nga maaguman kay sa malawig nga panahon gid man kin nagsakripisyo na tungod nga guba na ginadalan karon ini na nga ginhatagan sa pagtamon sa city government nga rehabilitate na siya kung mapalapad ang dalan. Medyo ginakontagit alay kung makahatag inasang inconvenience sa inyo ginapangayuan dala sa pasaylo kay ginaayo subong ang dalan para man initanan sa aton. Sige. Salamat gid Kap kag good luck dira sa imo kabay pa nga tayo yo na gid. May gabi Kap, mabuhay ka Kap. Salamat gid Action Brian kag sa pumuli sa Barangay Mansilingan mayong gabi sa inyo tanan kag madamo gid salamat. Action firing line. Kapitan Rodolfo Boy Pico, mga kaksyon sa Barangay Mansilingan, tiara, no? Malipay man tablaya, nga pag-umpisa naton diri hasta subong nga ginbalikan nila, at least natulupang da nga aton sini nga yung ngo pagi sa aton sini nga panawagan diri sa Action Radio Bacolod. Action firing line. O nato nga posting naton sa social media kag pagdala nato na diri nga muno-muno kada gabi. I am pretty sure nga naglabot ng giliyan sa talatapan sang opisina sang syudad mo sa City Engineering Office dira. Ti amo na subong gin palabot sa contractor maybe dayon gilayon na. O ti bungkalan nyo na to balikan nyo to maluoy man kita. Action firing line. Basi bayad naman na ng pila ang half dira ano nga sitwasyon ubrahon ta na lang. Na kaya makabenepisyo dira. Pamilya man iban sa mga nagatrabaho nga mga ara sa contractor da kag bakulod non ingrusanon amo makabenepisyo na dira mo. Ti mayo kay ara subong na trabaho na. Last 50. Action firing line. O nga bolyada sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D. Brian Borden, Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga ka-aksyon, check naton ang iban pang mga balita pareho sining pagbiyahe sang fast craft kung anong sitwasyon sining kag ang pagkansilar sang brownout kun tani buwas nga adlaw Sabado way madayon ang brownout sang NGCP or National Grid tawag sini no nalipat ako sang kwan sini ba sa NGCP
mga kaaksyon, dako ini nga bulig kay na palang nagdinaguso na bakal temprano pa ang mga utod naton sang basi malabutan gabi bla mga flashlight, Action firing line. nag full tank na ba full tank ka nag full charge na sila sa ila sa mga cellphones kag iban pa kiti mo nang information abi ti may mga cancellation diri check na to kara mga action Action firing line. kag iban pa nga mga balita dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang sa kay Roger Sildres, Action Brian Borden. Good evening. Tamiyaw ko lang family Absalon, Sildres, Sitio Duran, Murcia, ang gatamiyaw si Roger. Paul Spat III, Jean Oisiser, Almira Lim Malazarte Araman, Jocelyn Libon Dispoho, Maria Loiza, Artisano Iligan. Action Brian, pwede ko kapangayo si P-number, kaila ko na catch up ang number nga gintawag mo para sa texter. Thanks, good. 0938-225-5017. Amo na siya. Okay. Jose Bongcal Torilla, sir. Good evening. Alma Agravante sa Bater, Araman. Pwede ka pangayo sa number sa Barangay Vista Alegre. Check anay naton. Virgil Olpinda. Good evening, Sumbray. Watching live via FB. Gid from Celine Homes. Keep safe lang, Action Radio. God bless. Yolanda Alcayaga Galigar. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di Barangay Villamonte. Liberte Biniten Ubaldo, Action Bright. Good evening. Pwerte subong ka traffic sa Barangay Mansilingan pakadto sa Filisa. Kay nang guba naman to si dalan sa tubang sa isa ka gasolinahan sobra ginto nga sa oras bag-o kami nakalabot sa East Homes 4. Ginatrabaho na subong. Rosalina Arellano Espadero, salamat gid. Rosalie Karuskay Diget. Lilibeth Gutera ay salamat kay pag-monitor nang. Franco Villanueva Osorio, Shirley Mandate. Good evening, Action Bray, watching live from Binondo, Manila. Renz Tuario, Action Bray, good evening. Watching live at Bilye Arte Condominium. Lihog lang great Barangay Kapitan Tuario sa akon wife. Rhea Tuario sa Amon 4 Kids RR aming Princess Kagzia. Alex Montesa, Sir Bray, ang politics sa US is already matured unlike dito sa Pilipinas. Politics still immature and childish. Like amoning ugada, malipayon ni ang West Philippine Sea, Sir Bray. Ang City GSO Ma'am Tess Ara Kapadira sa opisina mo. Hidlaw man kami ba ang ginpanghakot mo nga 4 years ago nga mga items para sa diin to ma'am? Edi Laos na monitor man. Gamonitor lang kami gyapon diri sa Kingtown, Victoria. Salamat gid. Mary Jane Gostilo Isanan. Tiara lang na sa mga tao Mary Jane Gostilo again. Na si gusto niya maglupad-lupad. Dennis Richard Tibor. Amo gina sa gani gapamariente Action Bray. Elizabeth Malaka Gamala. Stay safe always. Salamat gid. George Gargasiran. Ang lain ba si ang napatay sa COVID nakabutar man Action Brian daw Pinas lang. Roy Olaguer, good evening Action Brian. Live naman kami monitor di sa Olongapo City. Keep safe lang dira sa akon bata nga si Angel May Villa sa Villamonte, Bacolod. Philip Alonsagay, Ede Adorio, Action Brian, good PM na sa tanan nga taga Bacolod. Monitor lang kami di Sandumanan. Mary Jane Gostilo Isanan, hindi malayong mangyari yan. Teresa Oliveros, Araman. Alex Fuentes, White Lady, ano na isa. Ang ida nga Senate bill ni Go hasta lang na sang islo niya. Bot sing ganon, pigado lang ang mapiktuhan sina sang iya death penalty, Sir Bray. First Lady, skin kill bill. Mary Jane Gostillo Isanan, doble ang kita ang ngayan.
Ime Esmeralda Dolido, araman si Ivan Malvan, Aksubray, Moreno for President, Pacquiao Vice President. Opinion lang ha. Yes, pwede man. George Gargasiran, mapriso sa corruption, gali may bracket pa. Binuang na yun na. Usik lang sa kwarta. Ay. Si Maria Asop, nagahingagaw na sila kay lapit na Xmas para Xmas ko no, Christmas para dako makilkil nila kay bisan hindi guba nga dalan bukbukon para lang makamani. Pakaon nila sa ilang pamilya, kahuluya mga klase tao. Elizabeth Malaka Gamala, Bray, wala labot sang dalan, lubak-lubak terrible pakadulom pakadto kabugwason to East Homes 4 Mansilingan. Correct na. Nonoy Castanida, Aksyon Bray, good evening. Sakit na diri sa aton kung makaayo sa dalan. Abi mo Aksyon Bray, sa iban nga bansa pag main road ang kalayuhon 24 hours ang obrahaday mo diri sa aton niya 3 to 6 months bag-o maagyan. Wala gid nagabag-o nan. Lilibeth Toreta, good evening Aksyon Bray. Ang mga dalan nga lubak-lubak ang tawag na abortion road. Noel Tandoy, good evening Sumbray. Watching live here sa Gardenville, Barangay Tangob. Oli Prado Gargariciano, bayang gabi Sumbray, ari lang kami di monitor diri sa Batuan, La Carlota, Sri. Sumbray, good evening, watching live at Billy Arte Condominium. Okay na, greet ko na. Leo Corniha, Action Bray, ari na kami nagamonitor diri sa Charito Heights. Keep safe lang and God bless. Sila'y dinabarity araman. Ferdinand Aguirre, Action Bray, pasugtan na lang ang DPWH. Next in line naman na sila sa investigation after PhilHealth. Elnora Castellano, mayang gabi Action Idol, watching live diri sa Suntal Villas 2, Palihog, Tatamyao, Estilo and Castellano family. Sa Manapla, halong lang idol panyapon ta salamat gid. Thank you gid. Ferdinand Aguirre, good evening Action Brian, listening here most reliable program. Salamat gid. Malipay man ko sina. Romvel sa Sina Rosa Hingko. Good PM Action Brian, monitor kami ni Sumursya, tamiyaw ko lang akon bata nga si Rabi Isaya kag Jude sa akon bana na si Mamot Hingko. Marilo Villar Tanama, nagamonitor man sa Bangga Kore, dugay-dugay naman la na human. Oo. Ambal sa Bangga Kore tuod man no. Ano nang curing period so naman tig isa ka tuig. Mau Castillo, good evening Sumbray, pamati ko si mo permi, greet ko lang tatay said sang pahanukoy, thanks again. Marilyn Abarte, Rodora Shoko, good evening Sumbray, watching from Hong Kong. Maria Asop, Action Bright, good evening. Ginatamiyaw ko lang duha ka bata. Bana ko, bag-o lang tapos panyapon. God bless. Sige. Ramora Azero, in evening, Action Brian, greet ko Diocades Cagazero family sang Barangay 35. Yod Snollard Araman, Marilyn Abarte, watching the best news ever, Action Radio. Salamat. Enrique Cabaylo Subaldo Jr., good evening Sumbray, greet ko happy birthday si Mrs. ko kay Novi Subaldo, thanks again. Sige, thank you, gid mapahuway ko ginagmay ha, babalik ko na gid guys, standby lang.
mamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Pabalik sa aton sining nga pagpalagad, gina-endorso anay naton sa inyo maka-aksyon ining DT Manamiyaw tadugang sa aton sining mga utod bakaksyon subong iyang gabi dali lang i-check nato ang iba naton nga mga mensahe diri sa cellphone, no? Action Bry halin sa kay 1426 Action Bry, anong pizza ma-pay out ang DSWD sang SAP para sa no work no pay? Sige, check nato na kay way pagina sang yasan dulit no nagligan ni mumuno na pero na-check pa na naton. Halin sa kay 5338, good PM. Hindi na akon nga tita mani, no? Kagina paniguro kay Nay Wilma sugaton ay, no? Subong nagsinulod. 4532, Action Brian kag Action Eric, gabutan nyo na da name ko, hehehe. Nanay Jocelyn Johines niya. God bless. Baw, kon pwede talang ni pang tukrion isa-isagid kag among basahon na mo kag tawag. Galing kay gina raffle gini nato nya para patas bala, na? Good PM si Rex nga adiri sa Isabela, hindi gid mauntat ang bulang halos taga Domingo gid ang bulang sa barangay Mansablay. Kag di na to. Kag nga wala man gina raid sang kapulisan ang bulang kag damo sang pangayaw permi nga nagapamulang, hindi lang nagapamulang kundi palihog hindi lang pagbasahan number ko. Isabela po PNP sir sa may Mansablay kuno permi gabulang kada Domingo basi makatukib ka mo to. Good evening, Son Brian. Ga-monitor kami diri sa barangay Nagasila, Carlota, Sri, Boy, Salmorin, Mercy, Salmorin, kag Carlos de Los Santos. Sinang Esther Araman. Sige. Halin sa kay 2971. Good evening, Son Brian. Tamiyaw ko lang family Villanueva, family Honce, no? Ison, family Ison, diri sa sitio Udyong, barangay Kamandaga, La Castiliana. Sige. Sa mga kaaksyon nato na, panomdom lang sa inyo, basi may panawag sa inyo dira balakag magpamangkot kung anong radyo na pamatian mo. Action radyo din isabat. Kay basi kami na ang panawag sa imo. Niblang promo namon balakag tag 500 pesos ginahatag namon pag sabat mo nga action radyo ang ginapamatian mo, may 500 kina. Way na duro gamo. Action firing line. Amo na ha, pag may tumawag sa inyo gani kag magpamangkot kung anong radyo ang ginapamatian nyo, Action Radyo. Amo lang ang pinakasimple, way na duro gabo pa, Action Radyo. Action firing line. Sige, last 8:07, Action Radio Philippine Standard Time. Sa nagligad nga semana,
ginbuksan ang biyahe sang fast craft naton mga kaksyon from Bacolod to Iloilo and then Iloilo to Bacolod, vice versa, no? Kagang for naka first day to daw damo pa ang pasahero. Action firing line. Pero sinigid lamang daw nagadutay-jutay siya. So may mga kuno-kuno nga basibla i-stop anay for a while ini kiting pasahero medyo jutay ti anong matabo sa mga operator sini. Pero te ara pa man sila sa stage bala nga ginapanilagan pa ang sitwasyon, no? Panilagan pa ang sitwasyon. Sining nasambit iyang report mga kaksyon nga basi bala tuod pila kadlaw inang hindi padayunon anay kiti basi mapierde bala mga tag-iya sini kag kaluluoy man sila, ano? Action firing line. Amo na mga kaksyon, pero check naton biko na nugid ang panilag subong sa aton sini nga marina angot sini kay para makabalong publiko basi kibot na lang sila blaway biyahe ares la dis Bacolod ti kaluluoy man basi halin ang iban sa iban nga mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Mangisayod kita subong gabi sa marina ho, no? Kay kadamo naman subong sa nagabiyahe kun tani mo. Gali kay biara gid man nga way gana magbiyahe, ilabi na gid kundo hindi man lang importante mga kaksyon. Sige. DY online sa firing line. Aray sa aton sini nga linya ang director sang Marina diri sa aton sa Region 6, si Sir Jose B. Nancio Vero. Sir, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi, di ba? Si Action Brian Morden, sir, sa Action Radio Bacolod. Sir, daw isa na ka-sulusimana or isa na kasimana nagbiyahe ni mga fast craft naton. So far, sir, kumusta, sir, ang biyahe nila, sir? May nakabawi-bawi man sila ayhan? May mga pasahero man? So far, no, medyo nag-improve siya. Nag-improve ang atong number of passengers. Mm-hmm. So, hindi na yan medyo problema sa part sa mga operator naton kay anyways, isang man lang sila ka-trip, sir, no? Vice versa, no? Isa ka-trip. Tag one round trip sila. Mm-hmm. So, anong chance, sir, makapadayon ay ang ilang sining biyahe sa masunod nga mga simana sa improvement again mention mo so far? Yeah, so far, wala naman silang reklamo na. Mm-hmm. I think tuloy-tuloy na ito. I see na nag-pick up din naman yung mga pasahero natin. Mm-hmm. Okay, ano? Kaysa nagligad tong adlaw no naka-monitor ko basi may tsansa nga i-stop anay for a while ang ilas nga biyahe pero to guro sa amulan to nga mga inadlaw guro nga duway pagidyang influx ang pasahero, sir, ano? Wala naman akong narinig na reklamo kaning from the operators. So far wala akong narinig na kitigil sila. Okay. So maybe guro okay naman yung biyahe nila. Wala na dapat kabalakan pa ang aton sining mga pasahero kung operator. Yeah, I hope mag-continue ito na everyday it pick up na medyo marami ang sumakay. Mm-hmm. And I hope tuloy-tuloy na ito para at least masaya ng taga Region 6. Oo, at saka mabalik-balik na rin ang income ng mga crews natin diyan at sa mga trabahante natin dito sa Bredco at saka sa Iloilo, ano? Parang ganun po. Oo. And I would also like to announce that I just received a call from Supercat this evening. And they say that by Monday, umpisa na rin sila. Tatlo na sila. Oo. May tatlo na. So, medyo may stress na. Although, ang ngayon, ang na-observe nila pag umaga, mahina ang pasahero. Pero pagabandang... Siguro, hindi pa nalaman ng lahat kung ano na yung sistema na although today is the biggest number, no? The total number of passengers transported for Iloilo, Bacolod, and Bacolod is around 500 plus. Wow, so medyo marami-rami na rin yan, sir. Okay na yan sa... Okay na yan. Meron ba kayong napasahero before, sir, na sa 50 to 60 lang sa isang araw? Yung nakaraang mga araw? Meron ba? Yung nila, yung pag-start nila, mababa talaga. Mababa talaga yun. Kaya nag-worry ako doon. So, nag-pick up ngayon. Medyo masaya na rin ako ng kunti, no?
So ito indication talaga pagbalik ng ano yun, Ocean Jet, sir, no? On Monday, pagbalik nila, indication yan na medyo nakita nila na sumobra ata yung pasahero. Balik na tayo, parang gano'n. Oo, parang hindi, kasi hindi sila prepared during the time na pagbalik pa. Actually, prepared na sana sila nung ngayon, kaya lang sabi nila, sa ano na lang, Monday na lang para Sir, yung mga travel authority natin, di ba, may nawala na yon, yung mga QR code na lang or kung meron ka ba at saka ID. Yon pa rin yon ang hinahanap ngayon, sir, no? Hindi nagbago yon. hindi ko alam kung ano sa puti. Pero so far, sa ano po, wala pa naman, sa makita mo sa movement ng tawa, talaga ko mas relax na yun. Pinakamaganda doon, yung health protocol lang naman talaga eh. At saka yung capacity na 50% or basta ma-observe lang yung distancing doon sa loob, wala namang problema talaga, sir, ano? Oo, wala naman. Sige. Sir, yung ano nyo po, gustong sabihin po sa mga passengers natin na ayun, hindi dapat problema kasi dami nagtatanong dito. Meron nga nagsabi, hindi ba pwede maging 2 trips yun sa isang operator? Ewan ko, baka mahirap na, sir. Go ahead, sir. Yeah, as of now, no, parang mahirap pa sila tumakbo ng marami. Baka malugi sila kasi at least ngayon, kung sila ang biyahe, kung expensive, at naiipon ang mga pasahero. So, hindi masyadong mabigat sa kanila pag naipon. Sige. Yan lang po, sir. Maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po. Yeah, magandang gabi. Thank you. Yes, sir. Yes, sir. Action firing line. Why dapat kabalakan na? Nakadamo, bisa nagatimbre sa aton ding action bride o mauntat biyahe nila kay pasahero kuno why? Ti may 500 ginay subongo. Ti magambal kita kulo 500 luwig laway damo na sa duwa ka sakayan. Ti sa Lunes mangin 3 na sila. Bauti kuana amat-amat na nga nagabalik-balik kita. Halos may ulo-ubra ng mga utod naton. Action firing line. So, ang naistorya tatuhalin sa Marina mismo kay kabalokang Marina kadako sang poder dire. Kita mo to hambala kay na, siya una, duha, katatlong adlaw. Kita nila nga hina ang pasahero, dos la mismo ma-decide nga pong taton time. Action firing line. Siyempre, ang mga pang-operator, dira no nakaluluoy nila na karon ko mag-inamo sina, no? Kaluluoy operator sina mga kaksyon. Pero ato mga una pa lang inadlaw So may mga pagkambyo pa man gali kagang iban nga tao sa Toguro during that time hindi pa preparado sa pagbiyahe pero subong ti ara nakaplastar na may mga transaksyones na halin sa Bacolod to Iloilo to Bacolod ti abo nga nagdamo na sila. Action firing line. Oo, dapat hindi na magbalik sa sa wala biyahe kay kakapoy na nga may transaksyon mga utod ta sa Iloilo or ang taga Iloilo may transaksyon diri sa aton hindi iya madayon. Ti subong kay naumpisahan na observe na gitaya sa proper nga health protocol para sigurado. Action firing line. Las 8:16 maka-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon dugay-dugay, porte man nga text diri sa ato no. Hambalya action bray pila to ang bag-o nga cases sa Bacolod. Tingin ko 42. Siya nagpuli lang si Mel. Nag-42 dayon. Action firing line. Tanda pag ganyan. Nagsapuli lang si Mel Feliciano kag-asawa niya sang Lunes. Nga nag-ara na tato sa tag 16, 14, may 4 gani mo. May subong niya. Nag-42 na naman. Action firing line. Porte maya man kay grabe man Manilag ang mga utod ta mga kulturan ta wala naga-monitor. Ti halalong gid kamo ha. Nugay ka mo kasagi kalibot-libot anay kay ho hindi ginaton mapaktan gigili. Imagine mo na nagnubo na ta sa 20 may nagtaas na tag 30 abi may ara gani sa daw pila na may isa may pila na lang to subong 42 na naman no. Action firing line. Tiyan mo na nga hindi kita mangin kumpiyansa sa aton kagalingon. Las 8:17 pagbalik naton karon damo tabalita gikan Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
May gabi lang sa kay Romy Agsam, Jerry Aziro naga-monitor gid. Marilyn Abarte, hay nako mahirap na, sige lang. Will cross the bridge when will they're hoping for new normal. Gani man. Watching from Nato, Soligin, La Castillana, si Marilyn Abarte. Renz Tuario, Aksum Brian, monitor kami this... Okay, nabasa ko na kayo na. Alright. Vanessa Mayo, good morning to all the... Ano na yung grupo na gani? Fans Club. Naman yung fans club nila mo. AREFC, happy Friday to you all. Sending love from Minnesota State. Be safe and God bless. Araman si Trixie Ibusio, magpa-Iloilo, may swab test or quarantine, why na? Okay, sige. Salamat, gid. Okay, sige. Balikan ta karon ang iban ha. Oo, nga mga greetings naton. Las 8:18 mga kaksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor.
Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag Nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:28. Ginaendorso ginaton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Tiny ang ang suspect. Ining bana. So siguro may dala ni siya nga armas. Ging tago niya ni sa samtang gahigda ni sila sang mag-asawa, tuparay lang ni sila katre.
siguro mga isa lang ni karuler ang pagitan sini pero isa-isa ni sila kakatre. Aha. So after sila natulugan sang mga 11 PM may nabatian nga do kalas-kalas ining suspect ining bana. So gingkap-kap niya man ang tupad niya. So sa isip niya nga asawa niya man gapon na sa tupad niya. Okay. May may hotdog abi nga ulunan tapos nakahabol. So may suga ni sila pero dim ni siya ang suga. Medyo sulusanaaw lang abi, damo sina. Oo, hindi siya masanag. Aha. So ining siguro nainan sa isip niya kay previously may pinabatian siya nga panghaboy. So abi niya siguro manay malain nga tao o mga kawatan na ang arada. So ini ging palukpan niya. Aha. So after yan ipalupok, ulihin nga na nahibalaan nga amo na nigaling iyang asawa. Amo niyang biktima. Meaning ang asawa yo sir do nagwa galito sa nagbangon to abi basi nag-CR siguro sir ano damo sina? Yes sir. Bali ang iyang asawa nagwa kag nangihi sa Arenola. Kaya siguro kasi dala lang sa sala nila. Kaya ang ilang nga balay ni gamay man lang. Aha. Gamay man lang ni light material. So nangihi sa Arenola. Victoria kulit na notice sa uli nga asawa niya nagaliang iyang naturuhan. So balita ko sa iyang nga bata depressed ni katama ang tatay. Nga amo tong nakatiro. Amo na nga nag-ayo tani nga hindi lang pag-divulge ang pangalan sa ilang ginikanan kay amo na nga bati ko na do ma-suicide pagani. Hindi lang ay. So hindi lang kabay lang hindi lang. So ginalalayan nila to subong. Tapos amo to nag-inform ang ang bata sini sa police station namon sang pagka next day na mga 1:30 to 2 PM. Sang hapon. So amo na namon blatter namon dire. Pero ang suspect sir ara man lang sir no way man siya nagpalagyo gid sir no? Nagpalagyo siya sir amo na gani ang based man sa pag-imbestiga sa among investigador. Nagkadto ko ni sa talamnanan tapos dito niya hinaboy ang armas. Okay. So subong at large gid gali sir at large ni? At large. Yes sir, at large ni ang pero posible man nga may contact ini sa yung mga bata basta pa unay-unay paturga pa relax para mampawan siya Okay ka ini lang may edad ako dire sir na 80 ang suspect 76 ang biktima may mga edad na blano sir kaluluoy sir no mga 70 sir based di sa sa amon nga information 70 ang pareho sila both 70 70 plus 70 ichak 70 na gidya so wrong ining unang information dire 70 sila nga duha gidya ti may mga edad na gid no edad na katubo lang ni sila nga duha so anong plano sir sa pamilya sini kay ko example bi magsungka siya why naging manggoro no kay ti aksidente gid man natabo sir no So na-interview namon ang ining mga bata nagambal sila nga hindi naman sila interesado mag-file sang kaso so ginapa-execute namon sang affidavit of non-interest. So tapos sa amon naman nga pag ang armas ginapangita so may feedback na kami kagina na nakita na daw ato na to subong sa i-turnover lang nila sa may barangay official tapos sa bukas mabala namon kung giman tong armas naging gamit. So makadto di ang barangay official sa amon sa police station. Isa lang ni sir ang igo sa asawa sir, isa man lang. Sir, isa lang. Sa din dapit sir ang igo is ni sir man. Grabe no. Teka lang sir. Pasensya gid sir ha. Kabalo ka sa radyo. Kabalo ka sa news na mo sir kinanglan ang do piho gid ba sir nga igo niya. So duwa sila nga nag-edad sa tag 70 anyos. Duwa na lang sila guro gay star sila balay sir no sila puluyan duwa na lang sila. Yes sir, duwa lang ni sila. Duwa na lang gini sila niya. Pertino Sige. Kabasiga pa bati na si tatay subong tay way kami malaing intention na may crime abitay no. So kung nagamonitor ka na subong tay kung ikabalo kang ikaw ginatumod namon hindi ka naman pagfailan kaso sa mga bata mo datay nga hindi man tuhungod gid mo nga mo sila. So din din ang igo. Yes sir. Sa ulo sir, sa ulo siya na igo. Tanda mo si tatay no.
Kung mo galing inang medyo kitaon niya gigili si nanay lang, bisan do kadim lang sa suga. Kita-kitaon niya si nanay. Kaya kung nakita niya guro si nanay, ti ba si Wayan nagurugin tiro kay nakita niya mo? Ano man? Base ka talikod. Why lang ko kaano sir kung ano basta base siguro pagkalas lang mo na lang ano niya, ging tigron niya. Ang instinct siguro pagkalas sa kawatanan ni pusang sila yun, damo sina. Posible sir. Sir, halin sa katri, pakadto sa natumbahan ni nanay, mga pila ka dupa yan, sir man, more or less, mga banta-banta na lang. May ideya ka, sir? Mga siguro, gamay mo lang balay, mga duwa siguro ka dupa, or lapit di ko ka determine. Okay, gamay mo lang balay mo. Gamay. May mga katupad man sila, sir, no? May mga katupad man sila. May mga katupad sila, pero hindi tama kalapit. Actually, may bata siya sa piyak. Nga, pero piyak balay, pero medyo layo-layo na. Layo-layo na. Pero duwa lang gislagay star gili sa silang kapuloyan subong, sir. Duwa na lang sila. I see. Okay. Yes, sige. sir. At least tonight makadala kita sa information nga halalong sila sa amo nga lugar nga ini kay para may mga kawatan kuno mo, no? Amo na binga sitwasyon. Previously mga last month yata or last 2 months. Sige. With that, Police Lieutenant Jobel Salarda, sir, madamo gid nga salamat sa mga time kag sa pangulit ko sa imo, sir. Thank you gid. Pasensya gid, sir, ha. No problem. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Sige, thank you man, sir. Thank you. Action firing line. Deputy Police Makaksyon sang Kabankalan. Ang spot din nga ginauyatan ko abi 80 years old si suspect, si tatay. May name man kita diri pero tiya mo na nagayong pamilya din yung paghiyambal. 76 years old diri ang biktima ang asawa. Pero gin-clear subong ni Sir Salarda nga tag 70 anyos ang edad nila nga duha. Grabe, no? Tanda man action norms, no? Ulong igo mo. Ulong igo. Si tatay nagpangaman kay may kalas-kalas sa gwa kada kabati siya nga daw may ara sang magapanulod-sulod blas balay kag magpangawat. Tihinulid ako nung iya nga armas, way pa to nabalaan kung anong klase armas. Tapos gahulid sila ni nanay nga duwa sa awan niya. Mga alas 11 sa gabi, likom sa iya ihibalo, kamay gakalas-kalas na sa gwa, dahil niya bong kalas, dasig mas tatay, no? 70 anyos, dahil niya kuno kakwa sang iyang armas eh. Tapos inikapikap yung kilid niya, do ara malang asawa niya, gali kay kuan gali to, inang ulunan nga hotdog na blang laba na. Tapos kintabunan sang habol, ang abiya ang asawa niya pa, gali kay ang hotdog na to. Gali si nanay at tutuya nagapulo pangihi iya sa Arinola. Di pagkakita, iguro nga tao to, pusang dayon ah. Way na sang hulat-hulat pa, bao grabe sintro gid sa ulo, bati sinong mabuhi kung ulong iguon man. Tigulang pa na may mga edad pa daan, bao. Tiya mo na, no? Hindi taman mabasol si tatay, kay ang iya to tinutuyo nga hindi sila makawatan. Hindi siya maunahan sang posible kawatan. O galing lang kay ang pagpreparar ni lulo ni tatay didto pa sa kay nanay nga iyang tiayon amo ang napusilan mga ka-action. Action firing line. Kami diri sa Action Radio, ako nagapangay pasensya, hindi naman ma-mention ang lugar, ang barangay, ang sitio, street kag ang mga ngalan sining suspitsado kag ang ngalan sang biktima. Ini sayo man sang pamilya. Importante nga na-inform naton nga may krimen nga natabo kag amo na ang resulta. Action firing line. Last 8:41 mga ka-aksyon sa aton sri nga pagpangalagad, dali gid lang. Check ko si Action Eden Abuso gikan sa Provincial Capitol. Action Brian Warden. Action firing line. May gabi lang kay Chris Vilma Reyes. Good evening, Sombray. Watching live sa East Homes 3, Barangay Stefania. Greet ko lang Morsha Jerry Aziro. Tatay ko kag May Sigera. Salamat gidrasi niya. Raydan Velasco, good evening Sir Idol. Good evening sa Kawayanan 1. God bless lang. Keep safe everyone. Ako Maldita Rahman, naga-monitor man si Jovi Monares sa Srimatinion. Ernal Aiko, no, sang Bacolod Homes Royal Alihe. Salamat kid. Carl Niel Ron Manaay, good evening Action Brian. Monitor lang kami ni Barangay 33, no? Juan Jeanette Pabon Amoyo, naga-monitor man sa family paghidait sang Silay, na? Arniel Gonzalez, good evening Sumbray, monitor lang ko diya, God bless. Rizalina Alvarez, naga-monitor man sa Minnesota, USA, kumusta da subong?
Trixie Busio nagatutok man sinimat niyan. Sige. Emil Lopez sa Tabunan, salamat gid. Ang Pabon family naga-monitor man sumonga. Nasalamat gid sa inyo. Alas 8:42. Action firing line. Higangawon ko lang balita na Action Eden Aboso kay Kabaloka dira sa syudad sang Himamaylan. Stricto man katama mga kaksyon ang ila sining ano na siya action names? Porte hindi makatanda sa nag-text diri sa aton mo. Sa Himamaylan may mga balita kita. You know what, sa Himamaylan kadamo reklamo. Hindi ka na to kalambot action names no, ay ilog ka diri ka dapit gali no. Layo na to no. Sa Himamaylan no. Labyano pa na. Ay tuod ka. Grabe ko no ka-stricto sa ilang check-up points to mo. Dali gid lang ha. Ting nagapabutang sila mga check-up points nga ini. Si Police Major Romeo Vargas, purti niya ka-stricto yati pero ang pagka-stricto niya may maayo nga resulta. Action Eden, anong maayo nga caption ibutang tato sa gatalikod man? Aha. Para mga managinat sa 100 load. Kalain. Bagay na bala. Sige, sige. Labot ang nobla dito sa Himamaylan. Dali gid lang ang drug cleared barangay 276 to Bilog Negros Occidental, amo na? Yes, correct. Action by kay tinadugang nga 19 kahapon nga adlaw. Out of 50 nga nag-apply action by 19 lang gid ang drug cleared. Pero by next deliberation faction by December, pwede pa kapasliwat ang mga LGUs sang i-recommend nga barangay para ma-assess kag mausisa, ma-validate sang aton sininga PIDEA kag iban pa nga ahensya action by para ma-consider drug cleared. Hingagaw da iba na kay para ma-drug cleared kamo da kag mga manugsuyop o managbaligya agaw utoy kadlaw. Action firing line. Action Eden na ng balita sa Himamaylan. Ari man action by ang ginahulat sang iban kay di kakaso na ang border checkpoint sa syudad sang Himamaylan umpisa buwas nga adlaw. Okay. November 7. Kang mga taga Himamaylan nga ready ka mag yes. Kung grabe kuno ka stricto da, damo ko nabasahan bla sa social media. Correct. Damo kay grabe gid ka stricto action by kay tisuno kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Doti na tagaan nila solusyon action by ginit kuno nila halfway bala ang luyag sang LGU nga maprotektahan ang mga residente nga ara dira at the same time para matagaan man o kung makiter man ang Himamaylan laws nga naga temporaryo nga naga-star or nagatrabaho abi sa katukan nga syudad kag Banwa. That's why nga tisuno kay Mayor Tongson base sa Executive Order 2020-53 nga ginpapanawag ni Action Bray ang mga luyag bala magpauli at taga Himamaylan ka mapauli ka sa weekend or sa day off mo pwede ka gid ka puli Action Bray pero antes sina pabalon mo danay ang makiangot ka dito sa inyo nga barangay mapabalo nga mapuli ka. O kon ang pamilya or members ng pamilya mo nga ara na dito sa Himamaylan o kon ang pulian mo dito mapabalo sa taga-barangay nga may maabot nga halinabi siya sa Bacolod. Tuwa lang din sa kaadlaw or 3 kaadlaw. Pero action Bray kung maglawig ka to gani nga magtiner o kung magdesisyon ka gid nga didto ka na lang gid actually mabalik action Bray na sa syudad sa Himamaylan. Dapat ipabalon mo man ang mo barangay officials kay ipaidalom ikaw sa libre na RT-PCR swab testing kag itamtang action Bray sa isolation facility o kung sa quarantine facility tubtob magwa ang imo sining nga resulta. So kung magwa na nga negatibong resulta tinilway na action Bray balik ka na ang imong balik ka na gida sa syudad sa Himamaylan wala na duro pamangkot kag wala na gid question action Bray. Pero kumusta subong ang cases sila nubo Action Eden? Nagnubo-nubo naman gid action Bray suno kay Mayor Tongson pero wala lang sila ga kumpiyansa kahit kung tarawon may action Bray hindi magidiyadamo wala mga local transmission sa ila kundi ang mga nagapositibo ang mga nagainabot lang nga LSI abi ang mga APOR or ROF action Bray amo na mga nagapositibo dito sa ila. Pero with this decision action Bray nga pag-lift sang border checkpoints dito sa ila hambal ni Mayor Tongson isa man ni kapagpanghangka sa ila mismo LGU kag sa ila gid nga hurt action Bray kay dapat idugid ang pagbantay sa kada barangay. Although nga
mahambal bi iban ta gamay-gamay wala ang barangay pero gagmay to ng barangay action by pero ang balay sang isa rin dito patspiak na Yes. napukatod to. Kaya mo na action by ti mabulubudlayan ko nung we heard. Pero tinagapasalamat gid siya Aha. sa serbisyo man sang mga frontliners dito sa syudad sang Himamaylan Aha. sa ato nabi nga kapulisan nga nagbantay dira led by Maninoy Romeo Vargas action by no. Maninoy mo nagle? Maninoy ko na yan. Tuwad Oh, Maninoy ta makagani. Taro nga pala eh. Oo, gadi. Kaya lapit na lang December mo. Tingin na pang Bulgar ko na lang kung sino Maninoy ko. Ano mo ni Maninoy ko man. Sige, Maninay. Okay. Kalain na. Kung paya gani, iyang may Maninoy. Kalain na. Oo. Basta kaya amo nang ambal nila. Ambal niya, bisan mapasbay ka lang to ko, no? Grabe nga mga pag-check sa imo sa nga mga balon nga mga dokumento mo para mapiho lagi action edit. Tinami na ya, mga muna. Correct action. Like, consistent bala, hindi kayo basi maambal sila nga malabay tatubi kay, tama, di sila subong magbantay, Hindi ni sila mag-check sa aton. Pero sa nabala ang action bribe previously, kung 12 hours ka na, dapat 12 hours ka lang, di ba, before bakolod ka, or sa other high-risk areas, within 12 hours, dapat mabalik ka na action by. Kung residente ka sa Himamaylan, may kanton ka sa Bacolod, hindi ka di dapat mag-overnight. Kaya pagbalik sa Himamaylan, i-quarantine ka. Amo na ya, kundi daw kwalan yano-yano lang to sila ya kon COVID-19 ang paghambalan, okay lang. Galing kay hindi naman ma-please sa iba na action by, no? Nagapamangkot sila. Nga hindi pwede, how? Dapat 12 hours lang, mababakolod. After 12 hours, balik si Mamaylan nga, may oras, kaya nga malatnan nga. Kaya mo naman, ako naman lang ang pamangkot, wala action bright. Kabalo ka, labi na gid kung bakolod nun ka, kung si City Administrator ang pagabikadlaw ko siya mo, si Action Bray, kabalo ka, ang taga-bakolod nga mag-ubo, ginahilanat ang bilog nga negro sa kusidental mo. Amo gid action bright, ano bala sa una, bali, excuse me lang daha, basi may mga sa action, tatangagakaon. Bali sa una, mag-utot ka, tulukod ka, masakit mo, subong yun, mas doot dahil ka ulo, action bright. Kung mag-ubo ka. Dumalumpat sa salakyan. Nga, bako lang siya break ako, magsakay ka bala sa jeep. Hindi ko kikagastan, pinatutunan mo kung mayabok. Abit, maamo ka na yan. Tingala ko nga naging agaw kay gigko din Suzuki kay ka daw makakuya ka not dan. Ano na yun ba? Di ba pati ato ba na reaction? Sige. Kadali lang. Si Mayor Raymond Thompson. Mayor. Dalagin lang kay nag-loading on. May mga adjustments na kami ginobra in order mabi to cater to some concerns coming from Himamaylanon nga gaobra sa Gua or halin sa Bacolod. Amo na bino. Para lang at least na dumakwanda maasikaso man namon ang mga concerns nila. Although mas challenging ni Jutay sa amon nga part, especially sa BHERTS, no? Kaya inabala, mas grabe dapat ang monitoring, mas dapat ang participation sa community, dapat ari na gid subong ang involvement kabla sang tao, dapat ari na gid subong mismo sila bla mahalong na gid sa isa magbantayan na isla nga kung may mga concerns sila sa community, mapasaka nila sa BHERTS sa amon. Doon mo na nga sitwasyon din ang tono ng EO abi. Doon natin kailangan naman dang i-balance lang concerns ng tao against the COVID challenges also. Yan, amo na action bray. Amo tsakto man action bray miskan sino nga official subong naghahambal. Nga hindi lang niya away kumbaga sa mga LGUs o kung ara sa pwesto. Kundi kinahanglan gid sang kooperasyon sang pumuluyo para mangin madinalagon ang mga himo man nga tikang sa aton sini nga mga LGUs action bray. Katawhay naman ang subong sang Himamaylan kon politika ang paghambalan action eden do kalinong subong no sa si Tungson. Linong na action ba? Kag damo to kuno mga karsada to nga nagtalaladlong. Oo. Damo na action ba makita to mga development. Mga barangay roads abi kuno, mga farm to market roads damo na blaw. Oo, timayo gid dami. Padayon lang na Mayor Tongson may gid na nga kwan Maninoy. Di ba? Maninoy na lang kita. Sunod ko na si imo Okay, good evening na kay Maninoy Jerry grabe pag mo. Ay, wala ko pala nagsugpon. Damo pala Jerry nga pangalan, remember? Jerry Rojas. Pwede na sa Borsia. Okay. Si Tomya? Tom and Jerry. Sige. Ang next mo nga news, hindi na lang kung nadaya.
Hindi ka lang, eh. Hindi kuya, hindi ko gana da. Sige na tayo, sige maninoy ah. Hindi na, sige. Size 6 ko ah. Sige, okay. Oo, okay ka na ha? Kabalo ka, time ko sumongin na taitahi ko na na kay budlay makiganta. Action na din. Bali, yate. Balita, gikan sa Capitol Provincial Action, Ibinaboso. Sa balita, una sa action, sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Pasensya gid sa mga matag palamati may ginatumhon kami ni Action Eden nga maninoy na mo. Sige, sa 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Roxanne Asukab. Nagamonitor subong live sa Puerto Princesa. Robert Bacusa Araman, no? Siya ni si Bacusa, I mean. Giselle Franco, Bret Hart Tonato sa Antipolo City. Emel Lopez Araman sa Tabunan. Thank you, good. Okay. Sige, so far amo pala na sir, no? Nagpawahiway na sila. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sa
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Son las 8:58. Gina-endorse naman nato mga kaaksyon ang Mighty C. Pisino, naga-monitor sa Limatiron si Sir Efren Pausto kag John Kenneth Digira sa Dunya Juliana naga-monitor gid sa Limatiron. Si Roxanne Asukab naga-monitor man sa Puerto Princesa na city mga kaaksyon ano. Si Paring Curbs naga-monitor man sa atong pagpangalagan. Wala kita sa ingo pangaura supod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ininawan sa Action Brian Borden. Nagapasalamat gid na. Magkilibati ta buwas sa mga pangistasyon kaguras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.